Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sinyo subong tawag siya Hunter. Intense for men. Iyan siya ni Armaf. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya kung simutan? Bali, presko, nga tinlo, nga matamis, nga pahamot. Amo na siya kung simutan, no? Nang magustuhan gid sing mga upod mo ini nga pahamot. Angay siya, bisan ano nga panahon, pero kung tugnaw, tugang ka lang gid spray. Na, kag, kung ako pamangkuton mo, namin isya sa mga casual nga okasyon na balang hindi gitsado ka seryoso. Na, mauptanay ka mo sa mga amigo mo, kag magsinadyahanay lang. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have bergamot, lemon, mandarin orange, kag cardamom. Na may mga citrus siya, kag ang cardamom gahatag sing iya nga pagkakahang, no? Hindi man gid makusog. For the mid, we have geranium, lavender, rose, kag bay pepper. Na ang geranium, amo na siya ang klaro nga hamot. Kag lavender, amo na siya ang manami nga hamot. No, na damo gid ya tawo nga namian sing lavender. Kag may rosas siya, kag bay pepper gahatag gamay nga pagkakahang. Kag for the base, we have vetiver, cedar, musk, labdanum, kag patchouli. Na may pagkakahoy, kag hilamon siya nga hamot. No? Kag may mask siya, pamadakop ang hamot. Na. No? Te, udi toilet ni siya, tibot ang balon, makusog siya. Kung spray mo siya simo, may makanotisyar simo. Dayon, bisan malayo siya. Te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may ban pa ka mo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!